Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Bagyo nga Christine nagwa na sa Philippine Area of Responsibility pero ginapaabot magabalik sa Lunes nga adlaw. Isa pa gid ka bagyo magasulod man sa PAR sa Domingo. Sa latest weather advisory gikan sa Pag-asa, nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga si Christine pero suno sa Pag-asa, sa Lunes, posible iniliwat magsulod sa PAR. Sa Domingo naman, ginapaabot nga magsulod man sa PAR ang isa pa gid ka bagyo nga yara sa eastern portion sang Mindanao. Kung makasulod na sa PAR, tawgon ini nga Bagyo Leon. Ang isa pa ka LPA nga kung ang isa pa gid ka LPA ang nag-upod na sa circulation sang Bagyo nga Leon. Sa pagtabuay sang duha ka mga bagyo, posible magluntad ang Fujiwara effect o kung pagbutungay sang duha ka mga bagyo sa sulod mismo sa Pilipinas. Pero ginapaabot nga hindi ini magalawig. Si Leon, gina-forecast nga magapalayo sa Pilipinas kag si Christine naman magahinay. May mga areas sa gihapon nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal pero wala na sa Negros. Pero mangin maulanon sa gihapon ang Negros Occidental kag southern portion sa Negros Oriental subong nga adlaw.